Pagbiyahe sang locally stranded individuals sa riyon, wala sa nagakaigo nga koordinasyon. Suno kay Iloilo Governor Artur Defensor Jr. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Masobra na sa 25,000 ka mga LSI o kung locally stranded individuals ang nakapauli sa riyon base sa ginpagwa nga records ng Regional Interagency Task Force. Hindi lipod nga kalabanan o kung kapin 74% sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas mga LSIs. Tungod sini, ginatingwaan sa Regional IATF maplastar sang maayo ang mga proseso sa ila pagpauli. Apang may mga tiunggid nga kulang sa koordinasyon ng ila pagpauli. Na-inform kami na mayroon lalabas, pero yung complete manifesto hindi agad nakukuha. Aminado pati ang gobernador sang Iloilo nga may mga LSI nga nakapauli apang wala sang nagakaigo nga koordinasyon sa mga kabanwahanan sa diin sila mapadulong. We have no idea of that yesterday. Gabot lang na yan. Muna, kung hindi mo na ang obra naman, tapos Apisar sini nga mga problema nagpasalig ang mga LGU sa probinsya sang Iloilo nga ila tinghuaan nga maakomodar ang tanan nga nagapauli nga mga LSI. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.